Sa number 7, Kawatan sa downtown sa Bacolod, nakastiguhan. Sa bulig sa mga bystanders kag security guard, tigay nga nadakpan ang isa ka pickpocket sa downtown area sa Bacolod City sang Martes, Hunyo 2. Apang antes pa man madala sa istasyon sang pulis, may nagluntad nga komosyon kag siya ang natupungulan sang akig nga mga tawo sa downtown. Ginsiling ni Police Major Rondil Tapang, ang hepe sang Station 1, na pasakaan na sang kaso nga theft ang suspect nga ginkilala kay alias Jed, 34 anyos, taga Barangay 14 sa Bacolod. Ginkawat sang suspect ang cellphone kag wallet nga may unod nga cash sang 23 anyos nga lalaki, taga Barangay Concepcion sa Talisay City, kag nagaobra bilang messenger sang isa ka kumpanya sa downtown. Suno kay Tapang, may record na nga snatching kag theft ang suspect. Apang tungod bailable kag naserbihan niya naman ang sentensya, siya ang liwat nga nakagwa. At saka yung nagkaroon lang ng commotion sila sa biktima kay nagka-scaffold sila. Then nag-intervene ng gwardiya. Immediately naman, ara naman ang intel operatives namin. No? Kaya nag-successful ang arrest. Pila ang amount, sir, sang ginkawat? Ang cellphone, 5,000 naman ito ang cellphone. Tapos yung kwarta ang wallet siguro mga 1,000.